Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Okon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hag Celebrity Beauty Soap. This time. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
na mensahe, wala sang ginadampigan. Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. And get Ngayong hapon naman, sa ating mga palangga nga mga tagsalamati, mabulubog na nga hapon sa mga nag-experiensya sa magalumon kag maulanon nga panahon. Ang aton man pagpangamusta sa hutog sa aton malabutan sa pagpangalagad sa karon nga adlaw nga paglingaw neton sa This is my life. Tadaktig lang, bisan Lunes subong, pero pet sa 14 na, no, sa bulan sang Setyembre. Setyembre 14 tuig 2020, ang syudad sa Bacolod sa diin na kita titawiaran kita sa ikapito nga adlaw sa pagpertuman iya sang MSCQ. Diba? Modified Enhanced Community Quarantine, ang atong mga probinsya, ramang sa idalong sang quarantine, yes, of course, Tita Wilma. Pero, sa pihak sang aton pagpangalagag, sa pihak sang aton kabalaka, sang aton pagpangabulay kag pagsakripisyo, sa gihapon makita kag babatyagan naton sa pila naton ka mga kauturan ang paghimakas ang paghimakas kag pagpadayon sa aton ginapangatubang sa karon para kita iya makasibawa sa adlaw-adlaw naton nga tanan. Kinahanglan gid man nga maghulag kita, Tita Wilma, di ba? Okay, kung halos pala nga butungon naton ang tanan-tanan para maging matawhay, kag bisan hindi na kita makabalik sa normal, pero ang aton pagsinalayo makayaka, manayanaya, kag mahapos para sa tanan. Kay kabalugi kita, tanan-tanan kita, nagabat sa kabudlayan sa pagtulag, kay nga kontrolado ang aton pagwa sa aton dagsa-kapuluyan tungod sang pandemic, ang COVID-19. Ang naapektuhan gid sang tuman sa karon ini mga kauturin naton nga mga remedyo general nga kung hindi sila magpangabudlay wala kita ba wala inubakal bugas wala kaunon makabudlay-budlay sa sitwasyon kag aton ina ginatan-aw kun daw ano ka porogi sa ila side ito will maino. But anyway, magluwas din sa syudad sa Bacolod Province sa Negros Occidental sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan, kaiping naton nga mga kaislahanan ang aton pagpangamusta sa inyo. Pero hindi naton malikawan kag mapunggan ang pagligad sa mga inadlaw. Hasta mag-abot ang bulan sang Disyembre no pito pila na lang gani sa mga kabataan na lang kung sila yung excited. At sila 102 days before Christmas Day and 109 days before naton or antes naton abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2021 antes mag-New Year. Pero malayo-layo pa na Tita Wilma ang ginakalisda naman sa atong sa mga kauturan sa karon magluwas nga nagapangatubang kita sang pandemic ang palaabuton iya nga unda or ang pesta minatay kay usual kag naanda naton di ba daw amon niya ang okasyon nga kinitanay ang bilog ng pamilya kay iba nagapalauli di ba kundi man sila nga bahin pero I don't know kung makapauli sila sa mismo adlaw sa pista minatay para sa pagsindi sang kandila sa ila sini mga minatay mga palangga nila sa kabuhi nga nagtalaliwana. Pero tandaan lang din naton hindi man kita makasindi kandila o kung makabisita sa ila sinilulubngan ang aton pagpangamuyo adlaw-adlaw dako na ina nga bulig para sa ila. Kaya ninyo ara na sila sa pihak nga kinabuhi nakapahuway na sila. No. Kinahanglan gihapon nila nga atong sinipagpangamuyo. That's why nga sa adlaw-adlaw man nga tanan sa aton pagpangamuyo hindi man naton sila pagdulaon kinahanglan updon man naton sila. Mga may HQ pass dira, na HQ pass sa mga HQP gani. Ang mga may quarantine pass dira, teka baluta makagwa lang gid subong ano gani diri sa Bacolod hindi sa bilog nga lugar sa probinsya kay sila inaman ang nagapractice ang ginapatuman lang diri sa Bacolod. Yes, sorry, no? Diri lang yan sa syudad sa Bacolod ginapatuman ang odd-even scheme, ang paggamit sa home quarantine pass.
So, sino ganito way makagwa subo? Ang mga odd numbers. Ang ending sa ila QPAS bala mga odd numbers 1, 3, 5, 7, 9 na mga odd numbers, di ba? Ang mga ending naman sa even numbers sa mga 2, 4, 6, 8, 0, PPHS naman na sila. Kasi kahapon ba kalinong gidya sang palibot, kasi may QPAS naman kung wala, pahimunong kita sa itong balay. Di ba? Kamusta? Ano ang nagkalatabo man kahapon? Mga senior citizen, kamusta man sa inyo? Kadlawan na lang kani kinilang magkadlaw ta hindi ta magagay pangakit hindi ta magagay kinusmod kay kinahanglan happy kita bisan nagapangatubang kita sa dako-dako nga pagtilaw nga hindi nilahog ang pandemic ning coronavirus na ini ang aton gid pagpangamuyo kag syempre padayon naton nga sunod sa ginapatuman sa aton nga mga health protocols ang pagpugas ng kamot ang tuksok sang face mask pagwa mo sa pertahan sa inyo balay. Kung maglakat ikaw, magsakay ikaw sa mga di pa sayang nga sa lasyan kay wala man Tita Wilma, bisan ka kung magwa ka mo kung magkadto ka mo bakal sang kung ano, gwa sa inyo balay. Kinanglan may face shield, di ba? Kag mas mami, kung may alcohol, dala alcohol, pero pag abot sa balay, kinahanglan bigyan pagpanilo sa atong kaugalingon. Ilabi na kung may mga vulnerable kita nga mga kauturan nga sa atong puluyan. Ang atong sa mga senior citizen. Ang atong sa mga kauturan nga may ginaantos nga balatian, mga may pre-existing diseases. Kinahanglan naton sila halungan kid. Nami lang ginapasalamatan man naton ng atong sa mga kauturan nga nagaupod man sa aton sa pagpangamuyo. Adlaw-adlaw nga tanan para sa aton mga front and backliners. Para sa aton mga kauturan nga mga infected sa coronavirus. Ang atong tanang pagpangamuyo, hindi gid kita mag-unsat nga pamatian sa Ginoo ang atong sunit pagpanghakroy, ang atong sunit pagpakitluoy sa iya nga tapuson ng tanan. Kag ayuhon ang mga natapikan sang siniiya nga virus. Ang atong mga tanan nga mga frontlines, tanan nga nagapangabuglay, halin sa nagaluto, halin sa nagaatipan sa mga isolation facility, no? Nga nagahalong kag nagabulig man at ipan sa atong sa mga kauturan nga isolated, hindi nato updan na naton sila. Ba? Bisan sa atong pagpangamuyo, na maging safe sila tanan. Di ba, Tita Wilma? Kag kabalo kita diri sa syudad sa Bacolod, tawa kabudlay. Kasi ari kita sa modified, modified enhanced community quarantine. Mga salangkan, kabudlay-budlay gid iya. So, halong-halong, hinay-hinay lang kita. Okay? Yes, Tito Wilma. Ang mga pamangkot sa itong sinipanahon, dugay-dugay hatag kung natin kiba ang kainang update ng aga, may low pressure area mo, hibaluon na natin dugay-dugay. Since karon nga adlaw, hindi napatuman, di ba, subong nga adlaw, umpisang pagpatuman sa ang pagbuhin sa 1 meter social physical distancing sa Department of Transportation, di ba la, Tita We? So, ang ato naman Department of Health, ang atong Department of Health, sa pag-umpisa sa pagpatuman sa mas magamay-gamay nga distansya sa tunga sa mga pasahero sa mga pampubliko nga transportasyon karon nga adlaw, ang atong sa Department of Health may panugyan man sa tagsa-tagsa sa aton. Sa gintagwang advisory nga hambal sa Department of Health nga tungod sa desisyon sa DOTR, sa Department of Transportation, nga buhina ng distansya sa tunga sa tagsa ka pasahero, may panugyan man, may panugyan man ang aton ahensya sa ikayong lawas sa mga commuter, sa mga nagasakay sa mga mga transportasyon, dugang nga paghalong sa pagsakay sa mga public utility vehicle, di ba? Panugyan man sa Department of Health nga kung may tsansa man lang, kung posible man lang nga magpili sa masakyan nga hinabla makasarang sa pagpatuman sa 1 meter physical distancing, mas maayo, di ba? Sa amat nga nagalapit man mabudlay, dako nga bagay man sa DOH ang pagsuksok sa face mask, of course, sa face shield, ang pagpaghugas ng atong sa mga kamot,
mga senior citizen, ang mga senior citizen, mga immunocompromised niya sila. Kag may mga ginabatyan, syempre, no choice yet. Stay at home and be informed para maging stay healthy and safe kita. No? Himuon sa gidna, kaina ka nun para man sa aton kaayuhan. Gamay lang gid mahatag si Tito Wilma sa ato naman mga ginakaon. Oy, ho, ang mga produkto na mga pork products, baboy meat sang halin sa Germany, no? Mga pork products, iban ina sa Pilipinas, pero temporaryo, no? Temporaryo nga idumili sa Department of Agriculture ang importasyon sa mga baboy from Germany. Matapos nga nagwa sa report, no, nakagwa iya sa balita, kag yes, ina-confirm ang una nga kaso sa ASF o African Swine Fever. Ang hambal naman sa Department of Agriculture sa ila sini website, nga ang ila sini ahensya nagpagwa sa temporaryo nga pagban sa importasyon sa mga domestic kag wild pigs, mga pork products kag byproducts halin sa Germany. Okay, in case gid man, kumpiskahon gid iya sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, Veterinary Quarantine Officers ang mga shipments ng baboy kag mga produkto nga himo halin sa Germany pagkadto sa Pilipinas. Okay, tawe, mas nami manita ni makapahalipay maning isa naton ka nakuha nga update bala from the oil companies nga nami matay nga balita sa aton mga drivers. Pero Tita Wen, din sa Bacolod, paano kami kasi bisan ano namon ng rollback, why man kami biyahe. Kasi magbiyahe kami, ano makaginansya kami, pero hindi pa kami. Hindi, kaya kung ano gid man tani, no, di ba, nagpatuman sang buhin, dugang, iya sa mga presyo sang ila produkto sa petroleum sila ka mga oil companies karon nga adlaw. At yung Uni Oil kag Clean Oil, Clean Fuel, nagbuhin niya piso sa kada litro sa ila gasolina nga produkto mo, di ba? Kag 1.50 naman ang sabay sang diesel ang ginbuhin sang presyo nila. Si kahapon alas 6, una na nga nagpatuman sang oil adjustments ang Uni Oil. Kag ang Clean Fuel naman nagpatuman kaina na sang aga alas 8 na. So paabot naman kita sa dalagko pag ng mga oil companies kung sila ang buhin sa ila produkto sang langis kung silang ila sa naibuhin. Mapagwa man na sila announcement, Tita Wilma, hulat-hulaton lang naton. Okay, sa dalaga naman sa atong sinipanahon, si ano bala, ang low pressure area, di ba? Aring ho, kay may isang ka low pressure area, ini siya padayon nga ginamonitor sang Pag-asa, Mindanao ni siya. Sa Mindanao na siya, no? Katapusan na sa nga nasiplatan 175 kilometers east sang Davao City dito sa Davao del Sur. Ini siya may posibilidad nga mangin isa ka bagyo, mga ini nga low pressure area suno sa Weather Bureau. Pero magluwas sina, magluwas nga dito sa may Davao sa bahin sa Mindanao, may isa pagid iya nga ginamonitor ang Pag-asa sa sa bahin naman sa Northern Luzon. Sa bahin sa Northern Luzon, pero nakagwa na siya iya sa aton pungsod kaina alas 2 ng kaagahon. So, buot silingon, ang low pressure area sa Davao City, amo ini siya ang rason nga ang bugos nga Visayas kag Mindanao naga-experience siya sa magal-umon nga kalangitan kag naga-experience siya kita sang lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms. That's why kaina may nagasiling dito sa ila sa La Carlota nagabundak ang ulan, may ara nga dito sa City Proper sa Bacolod nagabundak ang ulan, pero sa Note nga bahin wala. So lapta-lapta ang pagtupa sang ulan ina tungod man sa thunderstorms, no? Dito naman sa ibang nga bahin sang Luzon, magulugay-umon nga kalangitan, ang ila sini na-experiensyahan pero may mga isolated mga pagtupa sang ulan. Okay? Kag dili naman sa itong sa syudad sang Bacolod, tinamention naman to ni Tita Wilma kagina nga ang rason sa mga pugtak-pugtak or lapta-lapta nga pagtupa sang ulan tungod sang low pressure area nga ari sa bahin sang Mindanao. Ang temperatura nami siya kay mabulubugnaw ang atong mabatyagan 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Si Haring Adlaw kay ina nagpabutlak nagpakita sang iya kasanag aga pa
alas 5:45 na kapag yun Tita Wilma. Kag magatunod naman karon sa hapon alas 5:58 na masilinga ay wala pa gani alas 6 madulong na. Notice nyo kahapon sang hapon, pating prano pa mga tao nagpalaway na way labot iya nga hindi pa kagwa, kag hindi sila kalagaw, na? Okay. So, inaan nga pila na ton sa mga updates nga na dulong man sa inyo so silinga kahapon nanon, lunas na lunas. Pero, pinahanglan gid. Dingawon anay na ton kamusang isa ka matahong nga lalantinon. Halin kay Steve Lawrence. Pasang banwa, mapugnaw na hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa... Para gid sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamati kag siyempre sa ito naman nila mga late listeners nga nagapod sa ila tag sa karadyo ara kita sa 684 kHz ang atong pagpangamusta dira sa inyo. Okay lang, stay put lang, tiup na kita tugtog-tak na alas 3. Kag sa mga nagapod mo sa itong sa FB Live, hi and hello lang dira sa inyo. Kag sa mga gusto man mag hibalo sa mga update sa mga nagakatabo iya humagin kay inasang kaagahon ara sa itong sa Facebook page. Search nyo lang, Action Radio Bacolod. Ara man ang atong sa ni video, ang atong sa ni live. So, na kita tugtugtak na alas 3 karon ng hapon. Kung gusto ninyo, kompleto namon ng mga balita, ara sa among sa ni website, log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph kag ay tabi alipat ko, pwede pa tagli ka off-denay sa YouTube, na? Pwede kita maka-off-denay sa YouTube. So, ara kamo sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. Okay? Action Radio Bacolod, this is my life, Tita Wilma. Just of the night kita. In Contolis 2, Action Radio Philippine Standard Time, relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pilaman sa mga importante nga mga commercial. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngala. Pride Power Watch. Special. Okay, so sinigabayan man namyon si Tita Wilma Daligid lang, ha? Tamyon na naton ang pila naton diri ka mga kauturan nga nagapod sa aton sa FB Live. ML Abaring, good PM, Tita Wilma, maayong hapon lang dira sa imo. Kay Dali Helera, hello, mabuhay ka, Wilma Sugaton, ay salamat, halong gid ka mo, no? Richie Pecarana, Vinialon, salamat man, maayong hapon, Ma'am Wilma. Miss Jornali Leaper is watching. Thank you, good day, Nali, sa inyo dira, kay Auntie, kay Kuya Vilma, good afternoon lang dira. Good afternoon, Tito Wet. God bless you and keep safe from Mark Luis Bandukilo. Hi and hello lang. Na? Mayong hapon action will mag-wait ko lang upod ko sinam Faria Valokik sa family ko sa Sutay, Barangay Antipolo. Din sakto na. Family niya dira ko no sa Sutay, Barangay Antipolo, Pontevedra, Mirasol Moreno. Okay lang na siya, Tito Wet, no? Kay Joanne Salmete Isiha, good afternoon, Tita Wilma, pag-greet sa akong family. Isiha family ka Garunilos sa Santander. Nining Malu is watching. Nining, good afternoon. Upod kay Tutulari, salamat man sa inyo. Maayong hapon lang da. Okay, stay healthy. Pag-greet lang amon pamilya Bandukilyo sa La Castellana, salamat gid. Boods, Quelio. Boods, kamusta na ikaw? Good PM, amwe? Kay Mers Villa 4, Palma. Hi, Tito Wilma, mabugnaw nga hapon sa inyo man. Good afternoon, my sister Towe. Please greet my sister in Christ, Warlet Escobar. Sister Warlet, good afternoon. Happy birthday niyo, Subong. Happy birthday today. Happy birthday kay Sister Wallet Escobar. And belated happy birthday man kay Sis Chimema Escobar yesterday. The belated happy birthday. Thank you and God bless. Likewise, Dai. Shout out lang tita sa family Tatoy diri sa Barangay Granada. Thanks, Tita Wilma. Yes, kay Bia Jonathan. Hi and hello, Bia Jonathan. Good afternoon. Wow, nagka-stripe si Tita We ba? Blooming naman siya. Good PM sa mo, Tita We. Nakapang-lipstick mo? Nakapang-lipstick. Amo ginawa kapamulbos, blooming. Kagalong kagida from Celine Homes. God bless, Tita We. Ikaw man in Virginia, San Antonio, Olpinda. No? Mel Churita Ferrer, good afternoon. Ma'am Helen West, good afternoon. Rainy afternoon, Miss Wilma. Likewise, Ma'am, good afternoon. Stay safe, man, and healthy. Thank you, kid. Kamusta si Marlon? Yes. Maki Arikin, MMC. Good afternoon from MMC Eatery, Sangbanga DE, Kabangkalan. Okay? Wilma, good PM from Silay, from Fidel Togle Ortega. You look pretty today, Fidel Togle Ortega. Thank you. Nakapang-lipstick yan si Tawe, kay kapamulbos. Okay, Tita Wilma, good afternoon. Monitor lang kami dito sa Barangay Inayawan, Kawayan. Upod man si Mama kay Tita Jean Magbanwa. Ay, kadamo sa ila. Dira sa Inayawan, good afternoon. Okay, karon naman, balikan lang na ni Tita We ang atong sending nga mga greetings. Balikan ko lang na karon, dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo Pang sulat, halin sa ito messenger. Relax lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang sulat nga aton pagbasahon sa siling nga hapon, halin ini sa aton messenger, naging padala sa isa man aton kasuki sa kahanginan, no? Anyway, sa madumduman ko, nakapadala man niya problema niya before, pero kasiling ko bilang katahin liman sa iya sa niya sulat sa siling nga hapon nga dapat din naton tanan talupang doon, ha? Dapat tawag siya kay JL, kag ang mensahe ni JL kay Tita Wilma nagasiling. Mayong hapon sa imo, Tita We, kag sa mga listeners man sa Aksyon Radio. Kabay nga safe kita tanan, kag wala sang ginaproblema. Problema giday, no? Tita We, kaugalan po liwat sa ngalan niya JL. Nagapuyo sa isa ka barangay sa Banwasan, Moises Padilla. Kita ambot kung ano ayhan ang matabo sa aton kalibutan. Damo sang hindi mo ma-trace
nga mga nagkatabo. Itawe, kabalo ka, ga problema dito. Damo sangga linagaw nga mga messages sa social media na nagahatag sa aton sang problema. Itawe, kabalo ka kung ano ang mga messages nila. Kita may nagahambal nga ang COVID kuno, isa lang ka joke. Kag ini, ginapalala lang sa mga doktor. May hambal man sa message nga ang Pilipinas kuno sa kupon sa mga dalangko nga mga bansa. Tungtod na bansa, ha? Kag ipalagda, permana, na ang one world policy, one world religion, and one everything. Ito I don't know kung patihan ko ang mga ato. Kabalo ko, daw buang ako ya, nagasapak sa mga memes ni ina or messages ni ina. Pero, what if matabo na tuod sa kalibutan kita? Not today, but maybe soon. Kinahanglan ko maghimo paagi para makahibalo ang tanan. Kag mapunggan ang mga matabo. Ito salamat din sa pagbasa. Tani healthy ka lang Fernie. Tani healthy ka lang Fernie. Upod sa answering mga frontliners. I'll wait for your advice. Madamo give na salamat. JL. JL, una-una biyas, mayong hapon sa imo. Madamo give na salamat. Sa tanan nga mga front to backliners, sa tanan gid, sa tagsa sa aton nga nagaupod sa karon, bisan wala pa. Na? Basta may cellphone ikaw, active ikaw, sa social media, kung may Facebook account ikaw, kag halaman ikaw ukay, scan susunod sa mga messages dira, ang imo na mga gintang hambal JL, mga nabasahan na na ni Tita Wilma. Kabalo ka, may mga fake news, may ara man nga mga matudsuod nga mga news, di ba? Pero kinahanglan kahibalo kita mag-isisa sang legit nga balita, sang legit nga mga mensahe. Ang source bala ginatawag, ang ginahalinan sila. Kinahanglan makahibalo ka kung sinong nagpagwa sila, bala siya dapat na itong patihan o kung hindi. Isa pa, kung sapakon mo ang tagsa ka mensahe nga gina-forward sa imo, girl, tod-tod, mabuang ka din man. Mabuang, sige, malingin ulo mo, hindi ka pakatulog. Ha? Hindi masaling isa lang ka joke kuno ang COVID. Kasi joke, oo, sige, ay tuod guro no, joke guro no. Pero paminsaron mo lang. Kung joke ang COVID, nga may nagkakapatay. Kung joke ang COVID, nga kadamo sa mga biktima ng coronavirus. Kung joke ang COVID, nga aamusin ang pagka-alarma sa bilog ng kalibutan. Pagpapati, pagpasaling sa mga tao, kagamo na yung siling mo para nga mangin one world policy, one world religion, and one everything. Kadamo sa mga ifs, kadamo sa mga basi, matabo ini. Abi mo, nagapakita lang ina girl, sang imo pagtuo. Kag nagapakita ina sang imo man kaugalingon. Kinahanglan ang imo faith, ang imo pagtuo mabakod. Una-una, may pagsalig ka sa imo kaugalingon. Dako ang pagtuo mo nga may Diyos ang kalibutan. Kag kinahanglan, sunod ka lang bala. Sunod ka lang sa makita mo kag sa ginapatuman sa aton, nga sa imo pagpasik sa imo nabatsyagan, makahatag sang kaayuhan sa imo kaugalingon kag sa imo pangita.
nagakatabo sa aton sa karon, ining pandemic, ining coronavirus, wala sang exempted. Ultimo ka man, bisan manugbaligya gani karon, manugbaligya asin, apiktado. Bisan wala trabaho, bisan ang mga manugpakilimos na lang. Tanan kita apiktado. Wala pili. Ano ini? O si Saa, no? O si Sao naton sa atong kaugalingon. Ano bala ini? Makasiling man ikaw kahimuan sang tao? Pero sino naghimo sang tao, sino gatag ka alam sa tao ang Diyos? Galing kong kaisa, iniya, personal nga perception, kag opinion, manitito Wilma, ha? Maalam din man yan Diyos. Kag madamo sa mga maalam nga tao nga iya gintuga. Nga ang kaalam nga ginhatag sa Diyos ang tao. Da gusto pa nila supungan kag labawan ang kaalam sa Diyos. Nga hindi na iya matabo. Wala sa may makatupong sa makalabaw. Sang kaalam kag sang ginaangkon sang mahal na Diyos. Kung tao din man, hindi siya makadaog sa gahom sa Diyos. Ganing mahambal ko lang sa imo, JL, ang imo pagtuo sa mahal na Diyos. Dugan mo pa siya. Pabakuron mo, hugton mo ang pagtuo sa mahal na Diyos. Isalig sa iya ang tanan. Tanan nga nagakatabo sa karon. Sa tanan-tanan sa aton, sa bilog nga kalibutan, halin mismo sa tagsa naton kapulian, sa atong kaugalingon. Itugyan natin inasan. Wala sang nakahibalo sang padulungan sinitanan. Ganing himuon naton, mag-isa kita sa mag-isa kita sa paghimo sa mga bagay na makaluwak sa atong kaugalingon bilang tao. Sa virus nga ini, paano kita makalikaw? Himuon naton ang mga health protocols, tumano naton ang mga restrictions, pero labi kag labaw sa tanan ang atong pagpangamuyo. Ang atong pag-ampo sa mahal nito. Kadamo na subong sang nagatalangison, kadamo na sang nagahilibdion, ginuosan o mupatagaan sabat ang amon pagpangamuyo. Sa amon dinaan, una-unta ang atong pagpangamuyo sa iya kaluoy sa aton. Kaya ako yadasing ultimo lang ko, kapatid siya. Ang Ginoo lang yun, ang mahal na Diyos lang yun, ang makasabat niya. Kung hindi man kita maghatag safety sa aton tawhanon nga lawas, kasi no mahimo na para sa aton, di? Hindi man sila mapungko lang taka maghulat nga, Lord, luwas ako, di ba? Hindi man sila mahulat lang taka, Lord, di ka na mahala sa tanan kung anong padulungan, sige. Then you just pray and pray and pray without doing anything. Kinahanglan hulag man, di ba? Aksyonan taman. Kaya ang Ginoo nagahulak sila kung anong himuon naton, kung bala dapat niya samton ang atong ginapangayo sa iya o kung hindi. Himu lang ta sa mga bagay nga amoni, pero balain na tanan, hugot sa balatsago naton. Nan. Makaluluoy ang mga kauturan naton nga mga infected sa COVID-19 sining coronavirus. Mga sakit ka, lain na masakit mo gani. Ginaangot sa COVID-19. Sakit sa pamilya. Nan. Ina realidad. Lakat na sa ospital, do, hindi ka magkadto, bisan magpa-laboratory, hindi ka magpa-laboratory. Tungod sa kahadlok sa imo balatyan. Pero kung ikaw may dako nga pagtuo sa mahal nga Diyos, itugyan sa iya ang tanan, pero maghimo ka man sa makapaayo para sa imo, para sa iya ginhatag sa aton nga lawas nga ini. Dutan-on man nga lawas, nga dapat kita na ya ang magtipig sini. Kaya ang Ginoo, nagatanaw sa aton, kag nakahibalo siya kung saan niya kita luwason. Diba? Sa aton nga iya gintuga, wala sang nakahibalo kung ano ang matabo sa aton, buwas kag sa palaabuton ng mga inadlaw. Kundi siya gid lamang. Tungod siya, amo ang nagtugas ng kalibutan. Tungod siya, amo nagtugas sa aton ng mga tao. Kag tungod siya, amo naghatag sa aton sang kaalam. Pero ang aton pagtuo,
dapat sa iya gitnamon. Inday JL, amo na siguro matugna ni Tita Wilma pangamuyo biday. Hindi na pagsapakan mga makagiluba na iya makahalit sa imo, makapalain lang natuod sang ulo mo, tuod din na iya. Sapakwan mo lang ang napangaanod na mga messages hindi na pangpasa sa social media. Hala, tuod ni Guro. Amo man dahil ang kulba mo. Pero Lord, tuod ni. Lord, guide man ko guidance. Ay, no bala? Tumpiyan sa iya. Hindi ka magsilinga. Kung ano mabasahan mo, kung ano mabaton mo nga message, halaga sala-sala ka man dayon ka magkahadlok. Hindi, girl. JL, aring ang mahal nun nga aton manigadulot para sa imo at para sa tanan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa As the para sa aton sila sa pinagkauturan, ginagawa po sa mga life karon na hapon. Yes, ang aton pagpagamuyo kag pag-ampo sa iya. Amo na nga adlaw-adlaw nga tanan, Lunes, Subsob, Sabado, si Tita Wilma nagapangabaydig nga upda ninyo. Always ang aton pagpangamuyo pang orasyo and perata. Mabatok sa COVID-19. Kaya ina para tagaan man sang Ginoo sang sabat ang atong sinis ginapangabangay kag ang atong ginapakitbuoy sa iya nga matagaan sa katapusan ang tanan niini. Okay, so sa ito man din ang mga kauturan sa inyo man mga istorya sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan, nakahatag sa inyo inspirasyon o connection man o kung problema nga luyag ninyo idangop diri sa My Life. Pangayuan sa atong personal nga opinion o kung aton man advice, yes, pwede yan. Isulat ninyo, kay ipadala dili sa aton sa This is My Life, DYEZ, Action Radio Bacolod, Penthouse, Willows Building, Burgos, Luzon Street, Bacolod City. Kay mabaton man ina Tita Wilma. If na, tungod sa sining pandemic, sa karon tungod sining coronavirus nga ini, pwede ninyo mapadala kung may Facebook account ka mo, pwede lang.
Open yung inyong Facebook account, search nyo lang personal nga account ni Tita Wilma, Wilma Antipino Sugaton, may send message dira. Pwede ka mo dira makapadala, kag si Tita Wilma lang makabasa sila. Pwede man ninyo mahinago ang inyong ngalan kagang lugar ninyo kung gusto ninyo. Okay? Yes, Tita Wilma. So, salamat sa liwat kay Inday JL. Salamat, Gid. Kag kabay nga nasanagan man ikaw, kag kabay nga hindi ka magdali-dali pati sa mga messages nga imo ginabaton, kinahanglan intindihon bid anay. Kag kung bala ina tuon o kung hindi, man kayong isa iba, kung kaisayang iba nagapanghalit man, no? Okay, ang pampagwapa anay naton nga habon ay celebrity coach. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sa nun, saka private company. Okay, Madam Yohanes, Tita Wilma, din na nagapunsenton si Miss Jane Candido kag si Nanay Pert. Hi, hello, good afternoon. Mayong hapon lang da. Kay Inday Giselle Franco. Miss Giselle Franco dira sa Maaw. Thank you. Kag mayong hapon sa imo. Ada man dira sa sila nanday Nunoy, di ba? Si Nunoy, sila nanday Kuko. Salamat, Gid. Kag, syempre, ada man si Ronsky Dinoy. Good PM, Tita Wilma. Greet ko lang magulang ko. Happy birthday. Sino nga magulang mo ang nag-celebrate sa iya birthday today? Happy birthday lang. Kag syempre, diraman kay nanay, kag kay tatay mo kay Ruming, kag kay Jerome Dinoy. Okay. Tama, Gid, Tita Wilma. Okay. Balinin, Virginia, San Antonio, Alpinda. Tama, Gid, Tita We, hindi gid kita magkataka sa pagpangamuyo sa aton Ginoo. Pray lang gid kita. Yes, salamat man sa imo suporta in the Virginia. Hi, Will, stay safe lang. Na good PM. Miss Margie Haniva, good afternoon. Kamusta lang gid? Kay Inday Gorley May atong Zalazar, good PM, Tita Wilma. Melvin Pinafiel, good PM, Ma'am. Kay Rose Guevara, yes, hi. Rinan Payungayong, salamat man. Kay April Joy Pelingon Docto. Hi, Tita Wilma, watching you here in Parañaque City. Hi, stay safe. Okay? Ivan Daguno, mayong hapon, Tita Wilma, kag sa mga bakulod nun, nga hindi masaway. Pag ginag-greet yung mga bakulod nun nga hindi masaway. No, Ivan, tsaktugi ka na po agree, gid ko na bala. Mayong hapon, Inday We, kumusta from Melbourne, Australia? Yes, Inday Jocelyn Francisco Arante. Yes, Day, good afternoon. Okay lang. Salamat, gid, no? From the Philippines, syempre,
Hindi ko kabalo maghambal. Kamuhalong mandaday. Regards sa imo anak kag sa imo man Barna. Anthony Jones, Tabulong Havilio. Hi, Tito We. Good afternoon. Monitor lang kami dili sa may barangay Inayawan, Kawayan. Upod si Mama kay si Tita Jean Magbanwa. Ba, salamat, kid. Fidel Togle Ortega, good PM from Silay. Salamat again and again sa imo. Salamat, kid. Okay, kag... Bandukilyo. Pagwit lang, pamilya Bandukilyo. Mark Luis, salamat man sa imo, na? Okay. Babet. Ara si Babet. Babet, ano gani? Yes, hindi Babet sa piyak. Babet Mustacho, good PM, Tita Wilma Monitor, samtang gahiray-hiray. Babet sang Umilis Kawayan. Salamat, kid. Ay, nga mga... P. Homeboy P is watching. Thank you. Salamat gid sa imo. And relax lang kamo da. No? Enough lang nanay Tita We. Balikan ta naman na sila karon dugay-dugay. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. So nakita sa atong sini mapaambit iya karon nga hapon. Kung ano ang atong ma-share sa atong sini mga kauturan nga mga kababaihan. Pero antes man mga babae bala nga nag-experience na sa mga sintomas sa pag-menopause. Iban nga early, di ba mga 40s, iban mga 45, the start na menopausal. Pero Ariana, gali nalipatan ko, Tita We, pag ko na shout out sa mga nakatutok subong sa imo, kay mamati kuno sila. Okay, sa pagbasa ko ng kaginas ang letter. Yes, kay Lola Marialos, Tita Maymay, kay Ella, kay Yumi, kay Eviv, Jaya, Leia May, kag sa ilatanan, si Inday Sally, pagyad, no? Mayong hapon lang dera. O, salamat, Gid. Kag si Inday lang hibuan, di ba tawe? Inday lang hibuan sa mga kapas-katis. Kamusta lang dira kag mayong hapon.
Okay, katuan na itong Tita Wilma. Ang makapaayo sa mga nag-experience sa St. Tomas ng pag-menopause. Mga babae, pamati. Kaya nga, kalabanan sa mga palatandaan kay St. Tomas sa pag-menopause, hingalit lang. So, kinahanglan, kaon ka sang husto. Ha? Kaon ka sang husto, kag husto-hustuhan lang. Kinahanglan, kaon ka sa mga pagkaon nga kompleto. When we say kompleto, pagkaon na may prutas ka, may utan ka, na may beans ka, o kung whole grains man, kag limitahan mo gid ang pagkaon sa mga fatty food, mga oily food, kag mga sweet. Isa pa gidira, kinanglan mag-take ka man calcium kag vitamin D, halin man sa pagkaon. May mga pagkaon na may calcium, di ba? Pero ang pagkaon na may vitamin D, or hindi gani, supplement man dira, o over the counter, may ara man sila, di ba? Kag kinahanglan, ang tulog mo ba lang pagpahuway mo, gusto man? Hindi matulog ka lang 3-4 ka oras. Kinahanglan tulog ka 6 to 8 hours a day para magka-relax ang ilong mo nga lawas. Likawan mo man nga mag-inom sang kape sa gabi. Okay lang mag-inom ka kape, pero kung gabi hindi ka mag-inom, parang magaganhagan ng mga symptoms na sang, hay, kabudlay mag-menopause. Kaya kinahanglan mo exercise adlaw-adlaw. Hatag kagid 30 minutes nga pag-exercise. Susuhan lang ba lang mga hilimuon, kag mga hilimuon sa sulod abisang balay, kinanglan hindi kagid magpamugat dito tutudong, sakto ng saada. Para nga, ang pag-exercise gamay-gamay, hindi gid sila nga pareho gina sa mga kabataan subong iya nga mga nag-gym, iya mga huben pa na sila. Gani sa mga may sentoma niya, sa menopause, pag-menopause, kinahanglan, hagan-hagan lang. Para makabulig lang na sa aton iya pag-edad. Diba? Makabulig ina sa aton man pagdako kay pagbugat. Makabulig man sa aton nga maghagan-hagan ay epekto sa stress ba? Budlay ko bang stress girl, no? Kag kun may ara gani, experience kabalasang dryness, iniya kwan ha, hindi na sa kung ano ha, educational niyang pag-take ni Tita Wilma. Kung experience ikaw, no, sa mga symptoms, sa pag-menopause, kag-experience ikaw sa dryness sa puwerta sang imo sinikinitawo, or makabatsyag ka sang sakit during sex, kaya mangkot kay Giyad. Kinanglan, may ara ikaw over-the-counter nga water-based lubricant sa yun at sa kewi jelly na ba na makabuligin na kung active ka pa sa sinaiya nga bagay. Sa mga nag-hot flashes pagid. Mamambat ka gani hot flashes, init-init mo. Na ako yung ko na na-deny, kita in-experiencehan ko na kainit-init o hot flashes at ginagapak lang yung imo yung balhas. So, try mo man ang mag-exercise. Ibaluon mo kung ano ang nag-trigger sa imong hot flashes. Posible, dira nga, mag-inom ka, mga mainit, mga makahan nga pagkaon, nag-inom ka pa makahulubog nga ilingon, or mainit ang panahon, or mainit ang lugar nga nahamtangan mo, siyempre, maka-trigger din man. Kaon ikaw soya, pareho sa soya milk, inom ikaw. Tokwa kaon ikaw. Kaya nga ang soya, source ina sang isoflavone. Ang isoflavone, isa ina ka-compound nga pwede iya makabulig sa hot flashes. Kasi kung may cancer ka sa suso, kinanglan before kasi na iya mag-ahimo sina or magkaon sina, mangkot ka na sa imo doktor kung pwede ka, ha? Kag-practice man ikaw sa pag-relax. Mga technique, pareho sang inhale, exhale, di ba? Dalong nga pagginhawa mo na inhale, exhale. Kinanglan niya mag-guide mo man sa paminsaron mo, paminsar man sa mga bagay-bagay kag lugar, pagpangamuyo, nakakabulig na sa imo, nga masarangan mo ang pagbag-ubag sang imo sinimod, ang stress, ang imo pagtulog. Kagabalaan man naton, may ang pag-menopause, may stages man na mo, di ba? May ara nga pre-menopause, may ara nga post-menopause. Ano ba lang pre-menopause? Amo ina nga mag-umpisa mo nga mabatsyagan ang mga symptoms
sang menopause. Bisan nagaabot pa ang imo monthly period, gorgi na rigla ka pa. Na, kaya nga, ang level sa imo hormone, nagasaka, naga-up and down, nagasaka naog na siya, hindi pareho. Na, kaya makabatsyag ikaw sa hot, that's why makabatsyag ka sa hot flashes, kaya iban pag ng mga symptoms. Nagalawag din na mga 45 years or sobra pa amo na ang mga lalaki, mga bana, mga kabataan, dapat give ibaluon ninyo ina para nga mag-guide man ninyo kay masuportahan ang inyo mga iloy or sino man ang mga babae dira sa inyo balay. Karong mga panahon, yes, sa mga inagali nga pa ng mga 45 years na pag-hot flashes, may posibilidad pa ka nga makabusong. Amo naman sila nga premenopausal baby mo, di ba? Ang post-menopause naman, ina ko nagalabot na 12 months halin sang ikaw last na naka-menstruate pa bot silingon sila, menopause ka na. So sa panahon naman sa post-menopausal, kaya sa mga masunod pagin nga mga tion, ang imo ovary very weak na sa pag-produce ng sex hormones. Kaya hindi na pwede maka-excrete or maka-produce ng egg na hindi ka na magbusong nan. So, ang ako lang gito yung point sa inyo is sa mga kabainhan, sa mga bagay-bagay nga pwede makabulig nga makapahagan-hagan sa mga sintomas sang inyo pag-menopause. Okay? Yes, inangatong sa tips karon nga hapon gani relax lang. Si Tito Will mabagabalik pa pagkatapusan mga ini. Okay, balik sa Tita Wilma pagkatapos ang atong sa ni commercial. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Okay, dugang nga na yung mga greetings sa itong sa mga palangga mga tagpalamati na. Mayong hapon, action will mag-greet ko lang upod ko si Namfa Alvarado, kay sa family ko sa Suta, barang Antipol Ponte. Marisol Moreno, good afternoon. Thank you, kid. Tingala ko man kay, so relax lang da. Okay lang stawe, na? Okay. Babet Mostacho, na monitor lang samtang hiray-hiray. Okay. Okay. Kag, di na to stawe, Kay Ivan. Yes, kay Ivan, kag kay Grace. Salamat gid. Ara sila nagaupod man sa itong sa sininga hapon. Kag siyempre man Tita Wilma kay Serrano Michael, kag kay Sorenio Lensky, Melchorita Ferrer, kag kay Mark Luis Banduquillo, mayong hapon man. Kay Hinidido Cadiz Jean, good afternoon. Kag kay Mary Ellen Savana, kay Ivan Daguno, kag kay Anthony Jones Tabulong na ina siya, kay Ruth Villegas Alo, salamat man. Helen Granada lang Rio, Ruth Villegas, okay na. Yes, tawe, dugangan, talang nakaroon tawe ha, relax lang anay da. Okay. agapasang banwa, mabugnaw
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero Okay, kanto na kita sa itong pagbasa sa itong sa horoscope sa karamihan hapon. Karon nga daw siyempre, Lunes, Setyembre 14. Una-una ton ang zodiac sign ng Virgo. Kaya sa mga celebrate kasi ka birthday ni Luma, happy birthday sa tanan natin nga mga celebrators for today. Sa mga Virgo, ang inyong horoscope, hindi ka mo magpadala-dala sa online sales talk. Muna, hindi ka magpadala sa online sales talk. Kinahanglan i-check mo gidanay, kinahanglan i-review mo gidanay ang tagsa ka produkto para mahibaluan mo ang feedback sa mga nakabakal na gidanay. Virgo ha, tag isa pagkit. Pasugtan mo man ang ginapangabay sa isa sa mga palangga mo dito sa inyong balay, basta kaya lang sa powers. Nasuwati mo nga mga numero 23, 11, 26, 43, 15. Lucky color, electric blue. Sa mga Libra, yes, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, Oktubre 23. Kung may negosyo ikaw, Libra, yes, matagaan mo give atensyon karon nga adlaw. At tungod dumaayo ang imo income, bisan nga mabulubod lang yung pagwa kay yes, depende sa negosyo. Kinahanglan ikaw magkunot-kunot man kag nag-save. Mangin wise ka sa imong horoscope. Mas wise ka mga numero 52, 15, 36, 23, 45. Ruby Red Shore, Lucky Color. Katuwanan sa mga zodiac sign ng Scorpio, ang mga Scorpio Pobre 24 sa Nobyembre 22,
Kung pwede Scorpio karong karon, hindi ka man hindi ka man mabuhi sa mabuhi hindi sa namin hindi ng mga namin tinaga. Kaya nga Kaya wala wala ka ka sa makuha dira. dira. Kaga, kung Kaga, naman ang kung naman ang problema, problema, tunan mo man sang tunan maayo. sang Para para makahibalo ka bala kung ano maayo nga solusyon nga ay mo solusyon simuon para dira. dira. Mas suwati mo naman yung mga numero 32, 13, 25, 35, 52, 45. Sa Farview Shore, Lucky Color. Sa mga Sagittarius naman, na tao, Nobyembre 23, Tugtog, Disyembre 21. Sagittarius, ara sa balatsagon mo, ang handong mo na makabuli. Kag mas yes. Kag mas mo paginamaan ko ang grasya. Kung himuon mo ina. Kung masarangan mo, isa pa kadungan yung din mo isa ayong lawas. Mga masuwati ng numero 22, 26, 45, 11, 55. Jade Green is your lucky color. Okay, that's why natin result define the Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 to Binero, Justin 9. Kinahanglan Capricornian, ma-realign mo ang imo negosyo. Try mo sunod ang suggestion sa upod mo. Kag ang wala mo sa mga contract na makuha para dira. Masuwati mo man yung mga numero 15, 50, 29, 32, 41. Lucky color, coffee brown. Sa mga Aquarius, ang mga Aquarius naman na tao, Enero 20 to Pebrero 18. Yes, mga Aquarian, abi-ato ba nga ang mga bag-umong ng mga investor? Kinanglan at ipanuman mo isa ayong lawas? Abi, hindi pagkontrola ang life ng bata mo, i-guide mo lang siya. Masuwati mo ka mga numero 29, 12, 22, 25, Lucky color, turmeric yellow. Turmeric yellow, yes. Sa ilota, sa Pisces. Ang mga Pisces, na tao Pebrero 19, tugtog Marso 20, Pisces, siguraduha lang ang gusto mo karon nga adlaw. Abi mo, magagwa man ang imo. Karon nga magagwa man ang imo sinika-active na kinahanglan kontrolon mo man. Kag kinahanglan tagaan mo man sa magarason ang imo ginasigan. Kadalagan para kadalagan o kayuhan para sa imo pangabuhi, halos na angkon mo na. Mas wati mo nga numero Pisces, 29, 32, 13, 45, 654. Crimson red is your lucky color. Sa mga Aries, yes mga Aries, Marso 21, tugtog Abril, 19. Ang importante nga tinaga nga gusto ko or I want to, amo inang nagahigop sa energies mo para nga magpursige ikaw. Pero kinanglan mangin honest ka lang. Mas wanti mo nga mga numero justice is 15, 12, 21 kay 33. Mango orange is your lucky color. Okay, sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Sa mga Taurus, para nga ma-promote ikaw, magpaninguha ka, dugang pagid nga pagkisan mo. Mahimo mo na, basta mayo lang performance mo. Masuwati mo nga mga numero 13, 48, 23, 53, kag 32. Olive green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, mga na tao Mayo 21, tugtugon nyo 21. May reorganization ang imo negosyo. Nga mas pagid ina nga mag-productive. Amoy na maghahatag sang guidance sa imo. Masuwati mo man nga mga numero 27, 15, 31, 23, 55. Violet is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, na tao, Hulyo 22, tugtog Hulyo 22. Pulos negosyo ba, na? Si kung may negosyo ka, Cancer, nami man ang sulod sang income mo. Pero sa mga dalag ko na ginatawi nga negosyo nga kinahanglan kung may mga ATM nga gamiton halong lang. Pero kinahanglan lang gid subong Cancer, be good ikaw sa imo mga customer. Kag magpamensar ka sang iban nga pamaagi para makabulig sa imo negosyo. 25, 28,
4751 kag 11 imo mga masuwati nga numero. Dollar green is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, mga Leo, na tao Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Yes, Leo, kinanglan na group study ka mo para na magtaas pag-asa sa mga estudyante, para magtaas pag ang inyong grade. Tunan nyo gid ang inyong mga lesson. May assignments, buhata. Lakwat sa ipahigad lang ang. Masuwati nga mga numero, 13, 12, 28, 42, 16, 21. Your lucky color is lavender. Relax. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man pila ka mga importante nga mga commercial. Life Extension Vitamin. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlag. 51C number 173 series of 2019. Okay, kay Ronski Dinoy, dara mayong hapon, good afternoon lang ko no to. Happy birthday naman sa iya magulang. Sino gani mo magulang? Kaya wala naman siya ni Tito Wilma, ha? Mayong hapon lang dara sa imo. Okay, kay Viv Bordago Pakulanang, good afternoon. Tita Weplis, great family Pakulanang, Villanueva family, the Polo family, Sanglagit, Biao, Binalbagan. Thank you, Tita Wen. God bless Action Radio. Okay, kay Zet Alunan, no? Zet Alunan, good afternoon, Tita Wilma. Inday Annabel Garcia, kamusta na ikaw? Good PM, Tita Wilma. Please greet happy birthday, Kimberly Garcia. My daughter, my daughter celebrating her birthday today. Thanks, Gid. Okay, happy birthday kay Inday Kimberly Garcia. Ha? So, salamat, mine. Kag, yes, mayong hapon lang da gali kay Ador Gonzalez. Hello, Ador. Good afternoon. Salamat, Kid. Yes, kay hindi may Mel Morales Robles. Good afternoon, man. Ay, hindi Mel Robles Morales gali, no? Good afternoon. Yes. Kay Nits, mayong hapon. Nanay Nining Daler Cruz, araman si Nanay Nining de la Cruz na, go, dali lang gid, no? Mayong hapon lang dala. Kay, yes, Bibing de Vivar, Luz Vivar, mayong hapon man. Salamat sa inyo pag-upod karon nga hapon. Okay, enough na lang na, Anay, ha? Okay, thank you, good, stay safe. Halong kamutanan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation. Budlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3, ang ito na night, 3 o'clock prayer. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by 8. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so sinigabahin of di anay ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo para sa itong Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen, Lord. Salamat hit sa inyo pagpupod kay Tito Wilma. Hindi kita magkataka. Padayon kita nga papangamuyo para sa aton ginaaway sa karon ining coronavirus ini mahatagan na katapusan para sa tanan.
Well, anyway, sa itong mga palangga ng mga tagpanamati, may damugin nga salamat. Pasensya na sa wala natin malabutan. Kag sa pamilya siya gali, no? Pamilya siya. Ginapalabot na ito ng itong sinikasubo. Yes, condolences. Sa kay Jenny siya Makayan, kay sa bugot man nga pamilya sa pagkaliwan ni mama niya, Eleanor siya. Kag siyempre ang pagpakig-unong halin sa California, halin sa Morales and Robles family, kay Mel Robles Morales. So condolences to the family, Shaw and Makayan, especially kay Jenny Shaw Makayan. Okay, sa itong sinima palangga ng mga tagpalamati, madamogin niyo salamat. Pero antes man, si Tito Wilma magpaalam karon nga adlaw itong sini Bible verse for the day. Halin sa Luke chapter 6 verse 33. And it says, "And if you do good to those who are good to you, what credit is that to you? Even sinners do that." Salamat gid, boss na naman. So standby sa mitahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon